Hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the City Mayor of San Carlos City. We have Mayor Rene Gostilo on the line. Mayor, good morning. Si Action Art. Good. Action Art, good morning. May aga man sa inyo sa Bacolod. Salamat, Kid. Mayor, ma-check lang ko. Ay kagabi, bala kundi orange ang code ninyo dira. Kag daw perting monitoring no, sa mga flood-prone areas kag sa mga landslide areas ng mga residente. Kumusta, Mayor? Why gid man nagtaas kagabi ang tubig? Ang tubig lang naton nga medyo medyo siguro bangod kay daw hindi ka cope up gid ang drainage naton. So ang iban nga dalan naton nagbaha pero tolerable. Tolerable man lang. Yes. So after nga naguntat ang ulan, nag-subside naman siya. Pero why man niya, Mayor, sa mga forced evacuation or preemptive evacuation kamo ginpatigayon? So para gin-monitor namon ang mga major river daw wala man, so wala lang kami nag-force evacuation. Ang isa sa ginakabalakan ko kay diri sa Bacolod hasta subong siging pagtupa sang taliti, may panalagsa nga pagbaskog. Di kunara ka sa lugar ang flood landslide prone areas. Siling ko maning budlay kay ko maglawig ning pagtupa sang tulog taliti o kun ulan magahumok ang duta bala, Mayor. Yes, pasamon dire highway going to sa Translink Highway, may possibility nga may mga landslide, but again, may mga equipment naman kita. So marespondihan din naton ang landslide. Kag ma-address dayon naton para mapasable siya dayon. Aha. Pero nag-subside naman ang tubig dayan, no? Kung parte sa tubig, kagabi pa lang nagnubo ng level. Kagabi pa lang nagdubo na siya. So, Mayor, basi may ara ka panugyan, especially to those who are living in the flood-prone areas o sa mga lugar nga posibleng may pagtaas ng tubig, kag ang imo, pag-remind sa mga pumuluyo mo sa San Carlos? As of now, Art, nga monitor kita kay daw ang low pressure area sa Surigao daw base posibilidad nga may mo bagyo lantaon ta din magagi. That's the time nga mapagwa kami advisory. I see. Sige, so maki-update lang kita sa imo, Mayor, kag maga-monitor man kami diri sa Action Radio sang latest nga dalagan sa LPA. Salamat gid, Mayor, for the time. Good morning. Salamat, Art. Good morning man sa inyo, kaghalong. Action Hotline.